Sa Bacolod City, 18 anyos nga dalagita ginhimo nga palaotwasan. Sang iya sinikaw galingon nga amay. Biktima luyag pakuntani nga dalon sang amay sa katubuhan agod didto liwat. Timuslan. Yaring balita exclusive. Diri sa sininga barak sang mga construction worker sa isa ka bakery sa Bacolod natabo ang pagpangbaboy sang isak amay sa 18 anyos nga dalagita. Nagduda si alias James sa motibo sang amay gani ginbuslutan ang plywood. Didto nakita sang duha sini ka mga mata kung paano ginhimuslan sa amay nga si Eric ang dalagita nga si Joanne. Hindi nila matuod nga ngalan. Nakita ko gid ang ginobras niya sa iya bata sir pagkatapos daw nalawayan ko sa iya ginaobra sir kay ginapa mo amo ya pas na suga iya kamo to tapos ginatilapan niya pa ang ginpakadto sini ang grade 7 nga bata nga nagikan pa sa San Carlos City agud updan siya sa pagpakonsulta sa doktor. Pero natukiban sang iya kaupdanan nga lain gali nga balatian ang luyag ipabulong. Kinaluoy ko sa nang bata kay kada kagahon gahibi. Hindi pa makontento ang tuntong amay. Tuyo pa kuntani nga luguson ang dalagita sa kampo. Tabon yung kortina mo na sir, pagkatapos kortina, yung bata, pagtapos hapaan niya may-ari di buslot sa sin, tapos diri naman may buho man di, pagkatapos diri may buho man, tapos sa sini nga part naman niya medyo dako-dako na dang buho sang una nga gintabuna na nila. Ginhungod sang mga kaiping sang sininga barracks nga buhuan para syempre makita ako na ginaobra sang amay. Si Joanne, madugay na ginhimo palautwasan o kung sex slave. Tuyo sang dalagita nga magpasaka kaso si amay apisar nga ginaengganyo sini sang iya kaugalingon nga iloy nga bawion ang akusasyon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.